Mayong gabi sa inyo tanan mga kauturan. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga sa liwat sa sining at iyon maka uh, kita sa pulong sa Ginoo. Labi na gid, sa sining nga ginatawag naton nga Semana Santa, kabay pa nga sang sining nga mga pagpamalandong uh, naton, pag uh, celebrar naton sa ginhimo ni Kristo Jesus dito sa cross kag ang iyaman man pagkabanhaw. Kabay pa nga sa sining at iyon makapangita gid kita Uh, sang hulot, sa sanghulot sa aton nga matigpuson nga pangunahuna ng makapamalandong kita. Sa sini nga pagtuon uh, naton sa pulong sa Ginoo, uh, dalhon ko sa inyo ang ini nga sang kasulatan diri sa Galatians uh, chapter 2 verse 20. Magabasahon naton ini, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave himself for me. Kabay papakamayon sa Ginoo pagbasa sa yang pulong. Sa sininga dinalan sang kasulatan makita naton diri si Apostle Paul na kung diin iya nga uh, ginapakigbatuan ang uh, panguna nga uh, ang ato niya nga kaantanan sa Ginoo oh, kag ang ato niya nga uh, uh, pagtubo dira sa Ginoo matabo lang ini pinaagi sa aton himakas pinaagi sa pagsunod sang laye so iya ini nga ginpakigbatuan nga ang tanan lang gid pinaagi lang sa bugay kagsang sang aton nga pagtuo kag pagsunod dira sa kay Kristo Hesus so ang iya nga pundasyon binalik niya kita diri sa sininga nga gospel sa sininga kung diin ginsuguran gid ang tanan nga naghambal diri sa last part who loved me Jesus loves me and he gave himself for me so kabay pa sa sininga nga tion sa aton nga pagpamalandong labi na sa akon nga encouragement sa tagsa-tagsa sa aton Nang ini bala nga gospel ini bala nga maayo nga balita pidi gid naton ini kag ginahanglan ini sulit-suliton sa aton nga mga kabuhi adlaw-adlaw nga tanan we are going to preach we are going to meditate on the gospel every day kag pa nga sa sining iyon, sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo ang ini nga maayong balita nga si Hesus Inhatag niya ang iyang nga kabuhi para sa aton kag ginigugma niya kita kag sa pakatapos uh, pagkatapos ng ginlubong siya uh, tatlo ka adlaw siya nabanhaw liwat kag siya subong amo ang nagakabuhi sa aton niya nga mga tagipusoon. So kabay pa ang ini ang mensahe sa gospel sa sininga nga tion mangin uh, applicable ini sa aton nga mga uh, kristuhanon. Kristohanon. Kagabay pa nga ang way nakaangkon sang sining uh, kaluwasan sa kay Kristo Jesus kabay pa sa sining pagpamalandong naton sa ginhimot ni Kristo Yesus didto sa cross magdala ini sa aton sang uh, pagtalupangod uh, kag pagkilala na kinahanglan gid gali naton ang kaluwasan dira lang sa kay Kristo Jesus magapangamuyo anay kita antis kita magapadayon sa pagtuon sa iyang pulong Ginoo kinadamop namon sa imo ang uh, ang iningat iyon sa pagtuon sa si mga pulong, kabay pa liwat ang ibanghilyo ang mayong balita, the gospel, uh, magrekindle liwat sa amang ginoo mga tagipusoon kapag labi nagit ginoo sa amon ng mga pagsunod sa imo. Uh, even Lord, as uh, we continue to go through sa sining pandemic, o ginoo, ibalik kami sa mayong balita na kung waay na kami sa mabasa nga maayong uh, butang ang maayo nga balita sa gihapon amo ang magapabaskog sa amon sa adlaw-adlaw nga tanan maghatag sang panghangkat. Paka mayuhay ginong imo pulong, opding imo nga alagat sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa siningti onloya go pagdalon sa inyo ang topic, who am I and what Christ did for me? Who am I? Sino gid balaya ako? Now ini bala ginatawag naton nga identity uh, ang ngalan ko o ukon ang akong legacy paano bala ako gusto makilalaan, mabalan paano bala ang mga tao kun dumdumo nila kag masambit ayan ang ngalan ko ano ayhan ang luyag ko ibilin sa sini nga mga sa sini nga mga uh, pangunauna aton niya nga an nga ang tagsa-tagsa sa aton may ara gid bala sang sinaya nga balatyagon nga daw makarve gid kita maguhit gid kita may ara gid sa sang himuon nga pinaagi sini iniya madumduman gid kita ya sa mga tao. We wanted to do that. That's our that's our identity. Kita ang pinakasubong sini sini kita ya ang sagad sini pinaagi sa aton amo ini ang natabo. Si Solomon uh, sa iya nga ginsulat sa libro sang Ecclesiastes iya nga isaysay I made me great works, I made me great gardens, I made me pools. So para sa iya sa sini ng mga ginpanghimo niya, he was known to be both the richest and the wisest king. So amuning niya, amunin niya ng nga bahin, ng siya madumduman niya sa mga tao this kun paano nya gin carve throughout his lifetime so that ang mga masunod ang mga generations ng magsusunod sa akon anila nila man nila ako pero aton man makita na may man sang downside sini tungod kay ang downside sini iyang nga gin sa verses 18 to verses 20 dira sa uh, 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 Ecclesiastes na kung diin siling niya do hindi maayo, daw kabudlay sini, daw ay manipulos ang ginahimo ko. Kaya ang ginhimo ko sa kaalam, ang ginahimo ko sa tanan, why ako kabalo kung ang masunod sa akon maayo man o kung hindi man maayo ang iyang paghimuon So this is vexation of spirit. Everything is just chasing after the wind. Now when we get a clue from a man that probably in his lifetime or even diri sa Bible that aside from the Lord Jesus Christ, he was the richest king and the wisest king na he came into conclusion nga waay man lang ani sing pulos. I want us a pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Kun ano gid bala ang luyag naton. When we want people to remember us, who am I? What is my identity? Diin balay na siya? Ako gid blasina ang naghimo, akon gid niyang ang handum nga amo gid ako, ako niya nga himuon. Now, as far as mga Christians and kag ang mga churches are concerned, I think Indi ya exempted the way man kita nga nagakabuhi sini. Um, muna nga kung kisa, kabay pa, indi lang sa tawhanon nga balatsyagon o kung sa tawhanon nga bugal. That even the ministry, gusto naton nga mabantugan kita. I don't know when we think of dawn, anugib lang gusto naton nga mabantugan kita. When we think of our church, when we think of who we are, kita nga mga pastors, kita mga officers, ano bala? Bawo sa tiunamon dira, bao sang kami dira, bawo ang ni ginhimo namon para sa ginoo. We want to carve something para madumduman gid kita, para nga kundo sin ugit kita nga do ang ini ang atun ginhimo sa uh, uh, para sa ginoo. hope, hindi ina among atun hando. Yes, the Lord deserved the best choir we could have ng offer say Pero hindi ina end in itself para sa aton nga daw nahimo nga bugal naton that we have the best choir we have the best church building we have the best whatever best best para lang that we would feel good about it and we think amo nang aton niya nga identity now pamatiin niyo bala ang ini nga isa ka tawo nga para sa iya ya ang iya nga espirituhanon nga kabuhi amo niya ang iya nga identity amo ni hambal niya I thank you, God, that I am not like other people. I am not a cheater, a sinner, or an adulterer. I'm certainly not like the tax collector. So, grabe nga pagpangamuyo niya. Iya ginpakita nga ako ya hindi kuya amo ini ka makasasala. Nagtulo pa to siya didto sa kung diin may isa man didto katawo nakita niya siya hindi gid ko na pareyo gid sa iya. Niya, I fast twice a week and I give my tithe of all of my income. So may ara siya sang espirituhanon nga, nga exercise, nga ginahimo. Kung diin kaduhagid sa isa kasimana, nagapuasa, siya And usually, kung nagapuasa ni sila, they spend time in prayer. kag sa tanan niya nga ginhatag sa iya na I mean if I want people to know who am I I am a titer So hindi exempted ang mga taga simbahan o kung ang mga religious people because even in their religion or in their churches gusto man nila nga magguhit gid sila they want to carve out something that is my identity Pamangkot na balada sa sina ng simbahan kay kung sinong amo sini kay kabalugi na silang ako gid ina iya nga nga tao. Now you know why I said that because when we're going to look at the cross everything that we think of especially with our identity will change drastically when we are going to focus at the cross and its relation to who am I. So kabay pa sini nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, makita naton dire nga kung diin nga when I look at the cross, somebody has said that at the foot of the cross level kita tanan. Waay dira sa mas taas pa, waay dira iya sa uh, mas mas angat pa sa iban at the foot of the cross. So kabay pa sa sining pagtuon naton sa pulong sa Ginoo kag sang pag uh, nga nga, nga nun, who am i what is my identity Gina ano ko gid bala gina himulatan ko gid nga amugin gid ning gina carve ko gid ya yeah? So that I will feel good but really about that feeling good it's nothing but just pride of my heart nga kinanglan makilalaan mabalaan gid ko ya nga pinagi sini mabalan gid kuya nga amugid ko niya nga pastor amugid ko niya nga deacon amugid ko niya nga membro ya now i hope when we consider sang sininga nga kamatuoran ma apply ini sa ginhambal diri sa pulong sa Ginoo who am i or probably we have to ask this question what christ did for me it's not really more about me it's about him who did something For me, so sa sining pagtuon natin sa pulong ginoo, oh, unahon ko diri ang inibla na uh, what Christ, what Christ did for me. So dery sa atong basa sa Galatians chapter two sa uh, last last part sa a verse naghambal diri sang iyan ginhambal humble kaya, kaya Jesus who loved me, Jesus loved me, and Jesus gave Himself for me. Now what Christ did to me. So uh, may duha dere kabutan nga aluyag ko uh, uh, pagadal on sa inyo sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo uh, sa sininga on. No may ara sang isa ka theologian kag during sa mga last parts sang iya nga kabuhi uh, he died at the age of 82. He died in 1968. So sa mga 1960s uh, may ara siya sang lecture tour kung diin uh, siya sa iban mga ng mga pungsod halini siya sa Europe a very well known theologian damo damo ang iyang na influence ng mga nagsunod ng mga theologians after him so while well, he was in the states uh, in 1962 during sa question and answer after sa lecture niya yung pamangkot siya kaya ang pamangkot sa iya, ang musini ang pamangkot sa iya kung imo i-summarize ang imo nga life's work and life's work in theology in one sentence. So damdamo siya mga libro, damdamo siya sa mga sa mga specially uh, especially ang uh, ang mga theological books na kung diin damo siniya ang uh, ang na uh, influence nila. When somebody, a student, ask this question, if you could summarize Your whole life's work in theology in a sentence. Paano mo masamarize? Ang yangasabat sabat, tamaan lang ka simply. Amuni ang iyang sabat. Masabat ko ina, hambal niya, masabat ko ina sa isa ka sentence. Pag inisya, natunan ko inisya, when I was still a young boy. When my mother taught me. Jesus loves me, this I know. For the Bible tells me so. Now this is the verse, He loved me and gave himself for me. I know that inang very popular in the kabataan, But I know that John 3.16 very popular in relation for God so loved the world. But in this verse, Jesus Christ, he loved me and gave himself for me. I know the Father gave Jesus because he loved us. But in this verse, we could also see that everything that had happened on the cross, it because, it's because Jesus loved us. That's why he went to that cross for you and me. So, pamangkot natin sa sining at sa ato nga pagtuon, what it meant to be loved by Jesus. What it meant to be loved by God na kung na uh, ato niya nga gamiton ang pulong sa Ginoo labi ang Old Testament kun paano ginsaysay sa Ginoo ang pagigugma sa Dios sa tawo that later on here uh, in the life of the Lord Jesus Christ sa iyang pag-anto sa iyang nga went through which of course gina commemorate naton sa sini what it meant to be loved by Jesus what it meant to be loved by God Now as a pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, luya ko nga uh, gamito naton ang isa sang mga very uh, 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 very extraordinary uh, story that we find in the word of God. Extraordinary it's because uh, it would come from a very uh, a different background to show to us kung paano kita ginigugma kag higugmaon sa Ginoo. So let me look at few things that we could find in relation Sagintudlo, saginoo sa aton kung paano siya magigugma. Paano si Jesus man magigugma sa aton. From the book of Hosea. Let me read to you in chapter 14. Hosea, chapter 14. I will be reading on verse 1. O Israel, return unto the Lord thy God, for thou hast fallen by thine iniquity. Take words with you and turn to the Lord. Say unto him, Take away all iniquity and receive us graciously. So will we render the calves of our lips. on verse 4, I will heal their backsliding. I will love them freely, for my anger is turned away from him. Now, ang background sini, ang istorya sini, amo, na there was a family tragedy. Infidelity in the home of God's prophet. Ang asawa, sang profeta, hindi lang nahulog siya sa pagpakasala, but rather, nadalman siya sa pagpakasala not only that he was un, that she was unfaithful she even made herself a prostitute according sa book of Busea, a harlot so from this family tragedy ang ginoo gusto niya makakita sang leksyon labi na ang mga tao sang Dios sang Israel kung paano siya magigugma so out from a family tragedy god wanted That Hosea would act the way God wanted to act to his people. So, pinagis ni ginhatagan si Hosea sa instructions sa ginoo. Kun paano niya ideal, paano niya, kun anong himuon niya sa asawa. God instructed Hosea, the prophet, to still love his wife and also to buy her back. hindi lang galing na nahulog siya sa pagpakasala, hindi lang galing na nahulog siya sa prostitusyon, naglabot pagid ang punto that she became a sex slave. In order nga ma-free siya sa sina niya nga kahimtangan, somebody should pay an amount of money to buy her out from slavery. Basawan ko sa inyo d'ry sa chapter 3. Then the Lord said unto me, the Lord said unto Hosea, go yet love a woman beloved of her friend yet an adulteress according to the love of the lord toward the children of israel who look to other gods and love flagons of wine so i bought her to me for fifteen pieces of silver for an old homer of barley and a half homer of barley so na kung diin gusto ipakita sa Ginoo out from this tragedy of a prophet's family kung paano niya sa liwat higugmaon gihapon ang asawa niya kag baklo niya liwat para ini makitan sa mga tao sa Ginoo that this is how God loved his people Now there are a few things I want us to see here. Sa sinin ginbasa diri so sa Hosea, yeah? kag ma-apply natin ini both sa atong nga kabuhi subong How could we apply the gospel to us today in relation to what it meant to be loved by God? Una gitsa tanan makita naton diri. It is the love that made the first move. Siya ya ang naguna. Siya ya amo ang naga ang nag ang nag initiate. Kung makita natong sa New Testament when it says we love him Because He first loved us. In other words, ang atun yang pagigugma nag reciprocate lang kita, nag respond lang kita. But it was really Him who loved us in the first place. For God so loved the world. Siyaginang una, nag extend sang iyang pagigugma. Jesus loved me and He gave Himself for me. Galatians 2.20 20, ginbasa naton dira. So, dari sa din sa kasulatan. So, say, nag humble on chapter 11. When Israel was a child, then I loved Him. And called my son out of Egypt, as they called them, so they went from them. They sacrificed into Baalim and burnt incense to graven images. On verse four it says, "I drew them with cords of a man, with bands of love, and I was to them as they that take off the yoke of their jaws, and I laid meat unto them." So diribala makita. nga maski sa tion ni Hosea nga ini subo nga panag-on nga kundiin ang mga tao sang Dios nagpalayo na God would look back on hundreds of years when it all started. Jacob have I loved. Ginigugma ko ikaw. So it was God who initiated sang sininila nakaangtanan sa Ginoo. But God commended his love toward us in that while we were yet sinners why ganin kita nag why magani kita bugno why magani sa bungog while we were yet sinners Christ died for us God commended his love toward us so makita what it meant to be loved by God it was God he was the one who made the first move he was the one who initiated every single one of us the recipients and sini a sa sining especially sa sining nga Holy Week aton gid maham, mahambal yes even when i was very young may ara gid ya commemoration makita ko gid maski in its form nga sa ibang religious na lang adin mo yes it would bring me back what christ did ang iya paghigugma sa akon he loved me and he gave himself for me not only the love nga among nagmade sang first move but also it is the love that pleads Nantawan ni Bladri sa ginbasa natin, O Israel, return unto the God, for thou hast fallen by thine iniquity. God is calling them, said, I will heal their backsliding, I will love them freely, for mine anger is turned away from me. Makita bala natin din ang ginoo, ang kapanawag. Ang ginoo ang kaplead. Ang ginoo yamo ang nagapabatsyag sa aton. na maski kung kisaway man sa buwog natin, still God is the one that is reaching, that is trying to bring us to Him. Isa sa mga uh, versikulo nga uh, makita natin diri, sa pulong sa ginuula, towards the end sang, uh, sang ministry ni Jesus Christ before He went to that cross. Makita natin diri sa Matthew 23, uh, on verse 37, matthew 23:37, ameni diri jesus, o jerusalem, jerusalem, thou that killest the prophets and stonest them which are sent unto thee, how often would I have i gathered thy children together, even as a hen gathereth her chickens under her wings, and ye would not. and you would not. How many times katani pun punun ko kamo how many times katani kup kupan ko kamo indi kamo So here throughout the word of God aton makita kun paano ang Ginoo gapanawag kun paano ang Ginoo nagaplead in chapter 11 verse 28 of the same book of Matthew come unto me all ye that labour and are heavy laden and i will give you rest And i hope many of us and I'm praying all of us have heard the pleading of God. Come home. Come home. You who are weary, come home. Pulit na kamo. gidra sang maayong masapuan kagmakita nyo sa pagpabilin sa sala kagdira sa kalibutan. Come home. Now let me read to you. Before magtapos ang pulong sa ginoo, there is a revelation, chapter 22. In verse 17, it says here, And the Spirit and the Bride say, Come. And let him that heareth say, Come. And let him that is athirst come. And whosoever will, let him take the water of life freely. Wa ay gintakpan sa ginoo ang nga wa ay sang paglabot sang sining apagpangagdanya. For us to come home. For us to come to the Lord Jesus Christ. For the forgiveness of our sins. Even as we place our trust. Sa ginihimu niya. Dito sa Kalbaryo. Not only the love that we could see here. Is the love who made the first move. The love who initiated. Nga, nga, nga malabot kita. Mapaalington sa aton. But also iniman nga pagigugma. Nga nagpautwas. Nga nagpabalo. Nga nagpanghagad. Nga nagayu sa aton. Nga i-consider naton. ang ini nga mga butang this is the love that pleads. but thirdly ato man nga makita sa atong nga ginbasa kaina sa Hosea chapter 14 it o, it is also the love that heals love that heals or restores lantuan yo bala dira sa verse uh, sa verse uh, sa verse 4 I will heal their backsliding. I will love them freely, for my anger is turned away from me. Now, very interesting, na saan ang ginoo nagahagad sa, naga sa ila? sang ang ginoo nag-rebuke sa ila? Saan ang ginoo naga nagasabdong sa ila that he is always referring to kung kamo magpanumbalik sa uh, sa ako I will heal you. Nantobladra sa chapter 11. On verse 3, I taught Ephraim also to go, taking them by their arms, but they knew not that I healed them. Ano ini nga healing ang ginahambal Because this has to do with them sinning against God, going after other gods. Ginkambyo nilang gino. So ang ginuunag hambal diri, I'm going to heal your backsliding. Gusto ko kamo, nga ayuhon ko kamo now probably uh, when we are going to relate this to the work of the lord jesus christ we are reminded here about this healing in, uh, in a 1 peter chapter 2 verse 24 1 peter chapter 2 verse 24 who his own self bare our sins in his body on the tree that we being dead to sins should live unto righteousness by whose stripes ye were healed You know, sin has brought sickness of the soul. Ang anak kisa, nagamuno sila nga ang inibalang nga virus na COVID-19. Isa sa ginaiigot niya sini ang taste buds. Ukon ang sense of smell, daw ay ka, daw hindi ka makasimhot, daw hindi ka makatilaw, daw hindi niyo mo matilawan kung ano gidla, ano gid ang, ang sabor. This has brought about by sickness. The cause of this is sin. So kung i-apply na ni na sa sickness of our soul, no wonder hindi na kita nakainsindi, nakabalo kung ano ang tsakto, kung ano ya ang ato nga sundon, nga tama. It's because nadulat na ang ato ng mga senses, ato mga spiritual senses. That's why God is telling them, I'm going to heal you. Sin would bring so much sickness or rottenness or even deterioration sa ato ng mga kabuhi. Ang una kisa ah, nga grabe bilang slavery sang sini nga pagpakasala. Na hindi nakita kabalo. That's why we are begging God, ginuayuha man ka ako, why na ko sang kusog na magbalik pa sa imo. Ginuo ang gana ko sang una na dula na tungod kay ini, ginguba ini sang sala. But it is the love that would bring healing, restoration to our soul na ihan may ara pa diri sa aton na ara pa wai panaton na balik liwat ang ini nga healing our spiritual healing the healing of our soul this is the love of god that says i'm going to heal your backsliding i'm going to heal your backsliding but fourthly here also makita an diri this is also the love that assuades anger antawan nyo bala diri ang uh, very uh, Uh, interesting, ginambal sa pulong sa on verse four in Hosea chapter fourteen. I will heal them. I will heal their backsliding. I will love them freely, for mine anger is turned away from him. Now, in the prior verses, makita natin nga ang Gino. You are not already my people. Hindi ko na and I will not be your God. The judgment of God was. mahulog na sa inyo. Anya towards the end, makita natong diri nga all of a sudden ang tuno nag nga Na instead tani paghukom, instead tani ini maglabot sa ila na kung diin ang halit amuya ang maglagas sa ila. All of a sudden, we could hear God saying, I'm going to heal your backsliding. I'm going to love you freely. My anger is turned away from me. Sa dito na si Jesus sa cross, natabo ato tungod kay ginakusar siya sang pato-pato. He was accused of blasphemy. Ang nakakusar sa iya amo ang mga hudiyo. Ang mga hudiyo may ara sila sang ilaya nga pagpalakat specially only in the city of Jerusalem nga kung diin ang Sanhedrin. iya ang magdesider kung ano nga sahi isang kamatayon if they believe that you have committed a crime that is worthy of death. And yet, as far as the Sanhedrin or the Jewish leaders were concerned, ang capital punishment nila is to be stoned to death. Pwede ginaan nila yung mahimo. Which later on, nakita natin ng isa sa mga, mga sumulunod ni Jesus nga si Stephen, nga si Saul that later on became the Apostle Paul ang, mem ang members ng Sanhedrin, siya dito ya ang nagtindog para i-witness niya that Stephen was being stoned to death. Ano yung pa nila? Now, naganto sila kay Pilate because si Pilate ang moderi ang rep, ang representative sang Roman Roman government, sang Roman Empire. Lain naman niya ang ilaya nga capital punishment. It's by hanging on the tree. So sa balik nila siya dito sa, uh, sa kay Herod, si Herod, do hindi man makadeside. Ginbalik naman nila siya dito sa kay Pilate, do hindi man si Pilate magdeside. But they shouted and they urged him to crucify him, crucify him. Yung pagwa nila ang ilang mga witnesses, false witnesses, to say things against him. Until finally, doon na higot kamot ni Pilate, so iyang agin that Jesus will be crucified. Pero before nga nagkanto siya dito sa cross, ang kasisitan, ang kasakit, ang pasakit, na agyan niya nga ay gani sang tawo nga maka-imagine if we are just going to read the account nga makita naton diri sa gospel may isa ka film nga ginhimo sang kasubong sini the title was the passion of christ ang nagubra sini ang director gin uh, ang nagsulat sang uh, sini nila nga pag-ubra sang sini nga film ginpamangkot sa niya nga ang kagrusam gid, nga nga ka-bloody gid sang imo ginhimo. Ang sabat niya, that's not even enough. Just read the Gospels. Kag makita mo, sobra pa ang ilagin himo. Sang akon nga ma-imagine, nga himoon nakon sa sininakon nga film. Ng mga kauturan, After everything that they did to him physically, after what they did to him, the first words of the Lord Jesus Christ in Luke chapter 23, 23 verse 34. Then said Jesus, Father, forgive them, for they know not what they do. Who loved me? and gave himself for me. Why naglabot ang mga pangayo nga ang kalayo halin sa langit magasunog kag magapuspos ang tanan na nagkontra sa kay Jesus kag nagpalansang sa iya sa cross. Jesus loved me. He gave himself for me. And the very first words he had Sang dito siya sa cross. Father, forgive them. Love that assuades anger. You know when we think of this, ano ginhimo sa Ginoo? Gin kapan niya lang tungod sa paghigugma niya, gin kapan niya lang ang sala sa mga tao. Hindi bala ang ini nga anger, it's because of the holiness of God, his anger against sin. His holiness Demands that the sinner will be judged. And this would bring us now to the next Sangit the Apostle Paul. Not only that He loved me, that would be inadequate. That would be sentimental. And yet the problem of sin will never be solved with that phrase alone. He loved me. So ni na Holy Week. He loved me. And he gave himself for me. Makauturan Indi hindi iya pwede nga piyong-piyongan lang sa ginoo ang atun ng mga salak. Hindi iya pwede nga sabahin nga ang iya yang hostisya, ang iya yang pagkabalaan lasakon ng iya sang salak. Somebody has to do something para ma-swayed, para maumpawan na instead, tani, sang kasingkal sang Dios nga mong maglaput sa akon. Subong paghigugma ang naglabot sa akon. How that happened? Isaiah would have this prophecy in Isaiah 53. Nasahan ko sa inyo ang verses 5 and 6. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace, the chastisement that brought peace, it was on him. And with his stripes, We are healed. All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. And the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Gin bobo sa ginoo ang kasingkal niya sa sattong nginlansang sa cross nga amuya ang naghakwat sang akon kag imo nga sala. The Lord hath laid on him, digtos siya, ginpakarga siya, the iniquity of us all. You know today when we think of who am i i think that's not even a question that i should be very interested with the question would be what christ did for me ano himo niya sa he loved me that is my identity that is my identity he gave himself for me wow i could never understand that na amo na ang worth ko. Amo na ang worth ko. Habi nyo in relation bala sa kung ano ka valuable ang isa ka o kung ang isa ka butang dipindi na kung may magbakal sa ano nga, nga kantidad nga willing niya i let go ang iya yang kwarta i let go kung ano man na nga nga kantidad pero kay para sa iya that is so valuable for me So when I think of the price that was paid for me, when I think of the price that was paid for you, He loved me. He gave Himself for me. He loved me. That's my identity. Sin Ano mo Anugit ka? balang ano mo? that today I could remind myself, I am loved by Jesus Christ. If there is anything that would be life-changing para yas akun if there is anything if there is any truth in the bible that is life-changing i want to tell you jesus loves me this i know for the bible tells me so You know, ini bala ang mga balatsyago na tungod lang ay sang bugal o kung tungod lang so that I would feel good nga daw show of ko magpakita gid ako nga as if amugid na iya Even I work hard for it. It would come nothing. When we look at what Christ did for you and me. He loved me. That's who am I. That's who am I. That's who you are. If you have the Lord Jesus Christ, amonak gani akun sa sinibla, kun iaplay na natunla sa atunblang kabuhi subong. I mean, we are going through. ngado mabalikid kita bla height gate, sang kalaua gate, sang tiun sang pandemic. Do mabalikid kita dera. And yet, when we think, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You love me. nalampuwasan na namon ang sobra isa ka tuig malampuwasan paginamon Ginoo kun ano pag because when we look up to you today as we celebrate what you did on the cross thank you Jesus for loving me thank you Jesus for dying in the cross for me not only that he became my substitute but also he did it for my sake He took my place on Calvary. That's what He did for me and for you. So kabay pa sa sa Lord. When I meditate, this life-changing, this greatest truth. When I think of who am I, Lord, I'm not looking kun anong akon mahimo kag anong ko. I'm going to look at what Christ did to me. my identity is connected with what Christ did for me. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. Grabe no, duha. Duha gid ang natabo dayon sa akong kabuhi. Una gid sa tanan, ang ako niya na kabuhi, ang ako niya na worth, ang ako niya na identity, connected na sa kay Jesus who loved me and gave himself for me. But also Christ liveth in me. Who am I? We could only answer that when we are going to look at what Christ did for us. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus, for loving me. Thank you na ikaw ginoo, inhatag mo ang mga kabuhi para sa ako. Ginoo mga pulong sa amon ginoo nga tunga. Salamat Ginoo nga sa tunga sa mga kasubong sini nga daw kada tuig daw gina liwat, liwat lang namon ang commemoration. Lord, when we consider who we are. When we consider Lord what you did for us. Lord, this is our identity. We are loved by you. Lord, you gave yourself for us. Lord, amo galin ang worth namon para sa imo in bobo sa Ginoo kasingkal niya sa imo para ikaw kina mapakita mo ang iyong nga pagpalangga sa amon kag matubos mo kami that instead kami tani ang mag-angkon sang sine nga silot Lord you took it upon yourself Thank you Lord for loving me Thank you for dying on the cross for me May Lord today I rejoice I am encouraged